Siya. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Hulyo 19, 2022. Makitan kita live sa one official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisay. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Back chief opisyal nga ginlunsara sa syudad sa Bacolod. Bacolod kag Negros Occidental mas ginpabaskog ang kampanya kontra dengue. Sa balita national, government-to-government deals ginatunan sa Pilipinas sa pagbakal sang barato nga abono. COVID-19 alert level system sa Pilipinas temporaryo nga magapabili. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup. Bayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Pasok na mga suki, pasok mga ka-aksyon sa ato sining Facebook Live. Please do share our Facebook Live karon nga Tuesday night so we can reach more people kag makahatag or ma-informa ang mas madamo nga mga tawo aksyonan. And syempre, pwede na maka-comment sa inyong mga greetings mga ka-aksyon via comment section sa aton sining Facebook Live. Katugnaw, sige. Paano ta? Pataasan. Pataas-taasidan na yung aton nga ano da. Okay. Mahiwagang ano gani din. Do ka delay sa iyang response ako. Katig. Katiga? Anong nangyari? Ara na? Goods na siguro Ala, sige. Ma-adjust na sa karon. Sige. Balad siya. Sige Go actionan. Yes, action Naka-dual deal. Dali lang cam kay kita. gina-check ko pa action deal kay ano yung kakatabo sa aton nga ano man. Internet. Oo. Loading lang di siya sa sakon. Sige unahon nato na si Madam Elvira Hilogo ang aton siling nga mga early birds sa aton siling comment section. Mayong gabi dira sa inyong Hilogo family. Kag si Ma'am Ana Sinoro naka-tune in naman sa aton siling nga pagpangalagad. Sayman si Mama Homa Lomena, good evening. Yes, sige. Salamat sa pag-monitor. Napanglawag mo na. Dali ka. I-refresh ko na dyan sa akon. Go na sa refresh. Hindi siya yung ano yan. Anyway, thank you so much for the 12 viewers naton sa subong ngayong gabi. Palayo na sa pag-monitor sa aton mga ka-aksyon. And may paano kami may pa-update. Pa-update Sana Jackson all Dale. update. Yes. Sana all may update. 'Di ba? So, pila na lang gali ka days Action Dale mag anniversary naton. Napit na lang mga 1 month at least actionan. Oo, pero for sure before Mga sina 28 days yes. for sure before sina Action Dale is ang aton niya nga pila ka mga pakulo. Pakulo gud yan. Para sa aton nga mga ka-action na binigit sa mga avid listener and viewers naton. Kay may Facebook na kita. So bantayan sa aton yung mga ka-action. Excuse me. Pero si Action Doral kagina naguna na to. Naguna na siya. Si Action Doral naguna na to pero sige lang bantayan nyo man ang among nga tagsa ka mga Facebook pages ang Sakon Action and Defensor kag ang kay Dale is Action John Dale Salazar. Dra no check kung ano or paano ninyo ma-avail ang isa iya ka papel. Coupon. Coupon para nga maka-participate ka mo sa amon iya nga
ano gani promo na sa Action Radio in connection syempre sang amon nga incoming anniversary. Sana all naga-anniversary. Para may chance action-an nga magdaog sa mga papremyo at least 1,000 worth sang mga bagay-bagay, mga butang, school supplies, bugas, at least 1,000 pesos. Hindi maglubo sa 1,000 pesos ang ila sining nga premyo nga possible nila nga madagaan action-an. Pwede sila makakadusubong kay Action Dorel nga Facebook page kag mabasa nga sining nga mechanics kay pwede ka mo mag-chance magdaog sang coupon action-an and then a raffle ina siya. Kung magabutan ang imo sining nga ngalan, may ruleta kita nga patiyugon diri sa station kag kun diin matuon ang arrow, amo na ang imo sining nga dag-on. Ang good news lang kay wala sang bokya. Yeah, so meaning kabudlay daw. Laban lang natin yan. Laban natin ang ating bosses. So meaning, kung mapilian ikaw or magabutan ng iyong mga pangalan, bisan ano pa the reaction deal, may ipuli kagid. Di ba? Muna ang advantage diri sa Action Radio kung mapili ikaw. So, monitor lang sa mga ka-action. Sa tagsa-tagsa namon ka mga Facebook pages kay ti. Syempre, may harap man kita sa mga himuon man, no? Parang makashare man kita bala pagbulig man naton agud iya nga syempre mas madamo pagid bala ang aton mga viewers and the listeners nga maka-avail sang amon iya nga promo diri sa Action Radio and as well as man gali kay Tita Wilma Sugaton. So update nyo man and from time to time visit ka mo sa amon sa tagsa namon ka mga Facebook pages. Para mas ma-excite sa action-an, ang isa sa mga premyo is cellphone. Sana. Nan. Actually, dili ko pangita para ko gani cellphone. Bodo ako nang tungalan ibutang ko to. Ang gani do Cellphone. Yes. Mapila to So, gani kabilog ang available sa aton. Sa ano? Sa ano, ang coupon naton is 100 each, di ba? 100 kita nga duha. O kaginto nga ko lang gito. Pero ang ano yung gito is 200. Pero syempre bantayan naton kay ang Action Radio Bacolod may ara ginayang basta lang. Basta lang. Bantayan. Sige, stay tuned mga ka-action na sa ARB Facebook page, ARB Community. Kag sa tagsa-tagsa namon ka mga Facebook pages, kay dira naton iga-announce ang full mechanics sa aton sining promo on air kag online. May angot man sa upcoming anniversary sa Action Radio Bacolod Actionan. Yes, Action Day. Si Mama na sinoro ko na hambalya. Galantaw lang siya kuno. Hindi siya mag-intra. Ay, hindi niya feel. Hindi niya feel mag-intra Action Day. Madam Ana Sinoro, dapat Makibot ma-interact ka. din. Isa pa lang ang ginawag ni Action Day. May ara pa na da siya. Pero basi much money siya subong. Wow, sana Sana all. all. Basi may nag-aabot nga kaayuhan. Sana na mag-giveaway siya yan. Baka naman. Baka naman may kaayuhan. I-give away na lang na sa mo. Kanami kay Madam Ana Sinoro, kaya nga sining tatak siya sining Okay. Una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time na 6:18 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Opisyal na nga ginlansar ang Bacolod Comprehensive Health Program kon back chief sa may Bacolod Government Center kinasang aga kadungan man sang lima kadlaw nga medical mission sang syudad. Ang aktibidad ang ginpangunahan ni Bacolod Mayor Albi Benitez kaupod si Councilor Jesus Claudio Puentevilla, ang chairman sang Committee on Health kag iban pa. Ginpahayag sang konsehal nga sa sining aktibidad amat-amat nga ginarehistro sang syudad ang mga pumuloy para sa back chief nga pwede mahusar sa tion nga ma-admit sa hospital. Ginpahag ni Puentevilla nga gina-finalize man karon ang agreement kaupod ang mga hospital, ilabi na mga pribado nga hospital para madusong ini nga programa. Sa Albi Benitez Facebook post, ginapanugyan sa mga residente nga magpakig-angot sa ila punong barangay, bangod tubtob lamang sa 700 ka mga Bacolod noon ang makomodar sa kada adlaw. Ginpahayag man ni Puentevilla nga sa impormasyon, mayara na sang executive order nga ginpermahan sa Benitez sa sining nga programa kag magasunod naman ang ordinansa para mapasangkad ini kag mapainan sang pondo. Launch ang aton nga back-chip program kung sa diin nga kada barangay ginaamat-amat sang ang mga registration ay hatagan ni sila sang card nga ginatawag nga back-chip card, no? Bacolod Comprehensive Health Program. Nabatian si Councilor Puentevilla.
Ginapangabay ni Councilor Claudio Jesus Calao Puentevella ang mga barangay kag pumuruyo nga updan ang kampanya kontra dengue sang syudad kag sang City Health Office. Suno kay Puentevella ang chair sang Committee on Health, lunas nga adlaw sa nagsapol ini kay City Health Officer Dr. Carmela Hensuli kag ilagin talakay ang dengue awareness nga kampanya. Dugang pa sang konsehal, tinalikdan nga si Mana may gin-author ini nga resolusyon nga ginaprobahan sang konseho angot sa cleanliness drive sang public ag private schools kontra dengue bilang preparasyon sa pagbukas ng klase. Sa record sa Bacolod CHO tubtob Hulyo 9, 345 ang dengue cases sa syudad sang Bacolod nga may 7 ka napatay. Sa iban nga balita lokal, natala na nga magpatigayan sa information campaign pahagiman sa rekorida ang Provincial Health Office o PHO sa pulo ka mga lugar sa Negros Occidental nga may madamo nga kaso sang dengue hemorrhagic fever. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, iyan na lamang ginahulat ang pag-abot sang larvicidal agud pakikangutan ng mga local chief executives sa schedule sang rekorida. Tuyo sini nga mapabalong publiko may kang tanan man sa kadamon sang dengue cases sa ilang lugar. Ang dengue fever surveillance report sang PHO umpisa Enero 1 tutob Hulyo 9 tuig 2022 naglabot na sa 2036 ang kaso sa Negros Occidental. Recorrida nga tawag bala. Daw information campaign na siya, daw sort of a fiesta atmosphere. Ang top 10 nga nakita ta. Dira ta ma-concentrate sa recorida. Nabatian na si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. Ginpandaman ni Comlec Negros Occidental Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria ang mga nagasaylo sa ila voter registration nga hindi magbinutig agud hindi mapasakaan sang kaso. Suno kay Ananoria, nagadamo ang mga nagaparehistro sa tatapan sang Comlec kag sa mga satellite registrations bangod base sa bag-ong resolusyon, ginatugutan na ang pagsaylo sang rehistrasyon sa botante. Nagapati si Ananoria nga may mga nagasaylo sang rehistrasyon bangod sa pag-inganyo sa pila ka mga persona, ilabi na sa mga nagaplano sa pagpapili sa eleksyon. Dugang pa ni Ananoria, makabi nga isa ka election offense ang pagbinutig sa matutuod nga address. Iya gihemplo ang natabo nga pag-convict sang Korte Suprema sa isa ka persona matapos mapamatud-an nga nakakometer sa election offense bangod lamang sa pagbutig sang address. Ang sinuman nga mapamatud-an ang may sentensya nga isa tubtob 6 ka tuig nga pagkapreso. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na size 22 sa TTX 500 capsule mga ka-aksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa Good morning kay Action Dora. Tingala siya. Just woke up lang ka na si Action Dora. Just woke up like this. Sana all. Dali lang mo inom ko na. Sir Alex Monteza, nag-send naman siya sang link sa aton sining Facebook Live. Pinabugid nga salamat. No? So, good morning lang dira ka Sir Alex Monteza. Good morning, Mansa. Kay Action Doral Kabato. And syempre sa mga late tuners natin dira, good evening dira sa inyo. Sige
Wala gali na share ni Action Si Day. Sir Ray Flores Baryoga, may hapon Action Dale, kag Inday Ann, Defensor Lisay. Salamat gid Baryoga family. And salamat sa pag-share sa aton sining Facebook Live. Sige, sa mga viewers nila natin na kadto kamo sa Facebook page Action Doro Kabato, sa mention natin earlier before sa mga local news. Sige, nangyari damo kita na to sa ano, sure. pa-promo, no? Damo na sa So, may chance ka commentators. mo nga magdaog mga ka-action sang coupon. Sa And ilo then naman ang kamasabon. coupon ni siya i-raffle ba butang sa Tambiolo, and then gabuton ang ngalan. May tambyo. And then ang ngalan, kung ikaw ang magabutan, ate may pulo pamangkot, kung di ka paano mo na bala ng Action Radio, sino mga anchor, dumang mo na Action ando ka mga initial interview. Yes. And then kung masatisfy Sana kung masatisfy na ang anchor, abi kung nga gusto madaog lagid ka mo, may maroleta, no? May roleta, may ara sang 1,000 pesos, may kwarta, may mga bugas, school supplies, Bilawag mo na tanan. cellphone. Basta mo na ang mga pa-premium action nga at least kagin po sa mga action doral mo, so makita nila dila ang mga prices actionan. So kung may coupon ka mo, damo ka mo coupon, damo man ka mo chansa or chances nga magdaog sa aton sining promo. Yes. Ano nga ko niya ipakulo para mapadamo ning ilang nga mga coupon. Ano na, dali nila kwaon or what? Pwede man nga kung gusto mo yung online ka lang niya, ikaw na rin nga ma-fill out para sa ila. Like nagdaog siya, tapos picturean mo lang, proof mo lang, tapos ihulog, no? So muna nasining Valentine. Ako na lang ma-fill out para Ay, good syempre, life. kaluoy man sang iban nga mga layo o brang ilang nga Hindi mga pa man lugar. siya, wala pa man siya assurance kasi sila na gid madaog, no? Oo. Pero So, yawat pa man. At least may Diba? chance. Kailawig sectionan mo from August 1 onwards, lawig-lawig, pila na Oo, kaadlaw. yes, Action Day. So, abangan! Si Carla Agoncillo naka-tune in subong sa ato nga pagpangalagad from Cadiz, kundi ko magsala ang inasini nga balay action ang lapit dira sa may Then, Lakawun, no, nga beach, no. So good evening nila kay Carla Argoncillo. Galabi ako Argoncillo. Sige, salamat Wala, kaya gid din. and Argoncillo family din sa may Cadiz City. Good evening. si Atiya nga daan may intragid ni. Si Atiya Kim, ti taga Morsha ni siya. Oh, 'di ba? May tendency nga ikaw gilang masulat. Yes. Let's see. Syempre, kung active sila nga follower action padayon sila nag-engage sa aton sila nga mga Facebook posts, especially. Special. Importante na lawag mo Especially sa ARB nga page action more chances of winning ida, especially kami mga top fan. Mga pila tagatag ko man. Mga Kaya lang, tagpulo, mahatag bulo, action ay. sang coupon sa mga wala mo nagasuporta si mo, di ba? Yes. Syempre, iatag na lang natin sa mga Tapos ang nagasuporta ending, gid ya. ang ending, maka-avail sa mga classmate ko. Sige lang, at least may papuntahan. May papuntahan As- na ang aton sininga mga premyo. So, sige lang abang-abang lang sa aton mga ka-action. Oy, by the way, madamong gig nga salamat. Thank you so much. 5,000 followers na kita sa aton sininga Facebook page. Sana all. Pa-Melte naman ka dyan. Melty and Burger. Sige. Pa-Burger at Melty ka naman Thank you, diyan. Gid. 5,000 followers. Before nga ba, kalang lingaw-lingaw lang mga post actionan. Pero may mga tao galing nga willing mag-support sa imo. Bisan hindi mo Yes. kilala. So, thank you so much. Sana all may nag-support. May nag-support. Sa mga silent Dapat support. bala support, haran mo ito ako yung page. Ara Ay, bala. ako ba lang nag-support sa imo page? Nag-share ko bala. Nag-isip, char lang. Si Action Dollar, mga 2 point something. Si Action An, 1 point something. So, mo na yan, nag-start small, Action An, ang mga Facebook page. True. Kasi una, madumduman ko, kita na nag-start sa Facebook page na Action Radio Bacolod, di ba? Mga 2016. Sugod-sugod. So, una pa naman, 2 from 0 to subong 500,000 na ang Kabalo ka nag-follow. ako, anong pinaka-first ko nga, like, 1,000 viewers kita. Ang pag-abot din ni, Digong? Anay, a former chief PNP de la Rosa. That was the first time nga nagdumudamo ang viewers naton. Kaya do, di ba? Proud ko to kaya ako to ang nag-live. Sana all. Ako ang pinakauna ata nga nga nakaabot sa airport and Action Dale. Naka-live kita for former PNP chief de la Rosa.
That time action si De La Rosa daw sikat gito mo. Oo. Dahil siya wala nga mga approach siya kung magit pang implement yung man nga program pag sistema sa PNP. Do ka astig-astig ito siya that time do ka popular or ka famous gid sa time Baka picture ka to sa iya, grabe na tong imo nga mga likes and and ano tawag na gani reactions kag comments ni mo Action Dale. Amo na siya kasikat sang una. Sige. So, magbabalik na kita pag pangalagad on air mga ka-action na. So, Carla, thank you, good. Standby para sa mga balita national. Sa aksyon! D3 Biofood Supplement mga ka-aksyon. Kung ikaw nag-experience sang stress, kag kulang sa tulog, magtumalang sang D3. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Plano ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ipadayuno ng government-to-government deal sa gudma solusyonan ang nagasaka nga presyo sang abono. Nagapati si Marcos nga paagi sa government-to-government deals baka bakal sang mas baratong abono ang Pilipinas. Ginakonsiderar man ni Marcos ang pagpakigangot sa pungsod China, Indonesia, UAE, Malaysia kag Russia para sa pagbakal sang abono. Ginmando na sang presidente sa mga opisyal sang Agriculture Department na paghatag sang datos kundi pwede makabakal sang presyo sang abono subong man ang distribution plan sang ahensya sa panahon sang tig-pananom. Sa katapusan nga balita national, ginapabilin sa karon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang COVID-19 Alert Level System sa Pilipinas apang ginaduso nga baguhon ang restriction classifications nga mas bagay sa sitwasyon sang pungsod. Ginpahayag man sang presidente nga mahimo ma-adjust ang alert level kung madamo na ang nakabaton sang booster shots batok COVID-19. Lunes nga adlaw sa nahigsapon si Marcos sa mga opisyal sang DOH kag gintalakay ang sitwasyon sang COVID-19 dala na ang mga tikang sang gobyerno batok sa virus. Sa balita, una sa aksyon! Philippine Standard Time, lasay sa 33 sa hinabatian ng kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Hulyo 19, 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisay. Tag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Radio!